Magsinadya. Magsinadya ang mga bastos. Kay man may bastos naman kita nga balita. Buktot. Jennifer. Daw si Jennifer. Hindi si Jennifer. Buktot. Patay sang mabugtuan ginhawa. Samtang ginabrutsa ang karne preta sang iya asawa. Radyo Marites 2.0. Na-suffocate sa sobra kanamit. Sang natiphagan kasakang ni Jonah. Ang itsura ni Tonton nga isa ka bugtot kay ginapakaon ni Jonah ang iya buko pay kag nagakudog-kudog sa kalipay. Bungga, bungga. Ang maniliwat-liwat suliton ko lang, no? Na-suffocate sa sobra kanamit sang natiphagan kasakang ni Jonah ang itsura ni Tonton nga isa ka buktot kay ginpakaon ni Jonah ang iya buko pay kag nagakudog-kudog sa kalipay. Natabo ang insidente alas 11 sang gabi sang nagplok-plok si Jonah kag ang buktot kaya nga bana. Bangod sa kabitin ni Jonah sa turi ni Tonton nga daw tsopon kabibiron, nagdesisyon ini nga pahigdaon nga gahamyang si Tonton. Kag ginpanganga ini, ginsakyan nga daw Ninja Turtles sa suba. Ginsakyan nga daw Ninja Turtles sa suba. Kag ginpabrotsa ang yabalaan nga hupya nga may dila ka tik-tik sa tunga. Bongga. Tonton, my love. Dilapi kag kadta-kadta ang akon kampana. Daw maalwak na ang saucy juicy gravy sa sakang ni Jonah. Amo nga nagkudog-gudog ini pamwersa samtang samal-samal gid ang iya pinakas nga lamayo sa sungad sang iya bana. 2 minutes nga ginpatngan pamwersa ni Jonah si Tonton kag ginpasalop ya gid ang iya alokaba. Apang nabugtuan ginhawa ang buktot kag nagpulok-pulok ini nga daw nagkaya nga pawikan nga gulukaw nga daw natunran sa sabaw. ang highlights para amo niyo 2 minutes nga ginpatngan pamwersa ni Jonah si Tonton kag ginpasalo pa gid ang iyang alokaba apang nabugtuan ginhawa ang buktot kag nagpulok-pulok ini nga daw nagkaya nga pawikan nga galutaw nga daw nadunlan sa sabaw. Aragay. Nagdililiwal si Jonah nga ikarga. Hindi nagdiliwal, nagdali-dali. Nagdali-dali si Jonah nga ikarga sa tricycle si Tonton apang ulihin na ang tanan. Dunlan. Hambal ni Tonton. Samtang gatilili ko ang alingagngag nga daw penguin nga na-stroke. Kaya ang iya pipingig nagunay sa halaka usap sang pinipig ni Jonah. Budok tang twister. Tang twister. Belangge. Hambal ni Tonton samtang gatilili ko ang alingagngag nga daw penguin nga na-stroke. Kaya ang iya pipingig nagunay sa halaka usap sang pinipig ni Jonah. Kitaon pa ang ebidensya kaya ang itsura ni Tonton kag ang poklo ni Jonah daw isa lang kahurma. Daw isa lang kahurma. Naghurma gid ang poklo ya nga daw mapa sang Saudi Arabia. Ang findings ng doktor, dead on arrival si Tonton. Sang gindala sa hospital, lakjo, due to eating of poisonous tuna pie with smell of overdue of pinakas nga lamayo. Ang gintunaan, sang iya kamata, sang iya kanamiturn nga kamatayon. Ang naman itong pag-utang nga balita, day. Ganun sa sunod na naman, kita kids. Bye!